Good morning sa inyo tanan. Nagakaldayaw kita sa Ginoo sa Pibilio nga makapamanalo sa mga pulong. Buksan naton ang aton nga Biblia sa Hebrews 11:32 to 34 as a springboard sa aton nga pagpatungsilingan sining adlaw. Basahan ko sa inyo sa ESV version. It says, "And what more shall I say? For time would fail me to tell of Gideon, Barak, Samson, Jephthah of David, and Samuel and the prophets, who through faith conquered kingdoms, enforced justice, obtained promises, stopped the mouth of lions, quenched the power of fire, escaped the edge of the sword, were made strong out of weakness, became mighty in war, put foreign armies to flight." Ang ginugid mo gatag bugay kag papakamayo sini nga mga dinalan nga aton gibasa. Gitagaan naton title nga aton nga devotional sining adlaw, Man Empowered by God. Kag may pila kita ka mga biblical characters nga tun-an sa sining tulopangod naton kag ano na diri nanungod sa pagkabuhi ni Gideon. Kag si Gideon first introduce sa scripture nga nagapanago siya at the wine press ginhambal dira tungod kay nagapanago siya sa mga kaaway sa Israelites nga mga Midianites. Dira makita natin sa Judges 6:11 nga nagapakita sang iyang weakness and sang iyang fear kag somewhat na-intimidate siya, no intimidation sang ilang mga kaaway. Kag do hindi siya kapating gamiton sa sang Ginoo nga mo ang mag spearhead sa pag-save sa mga Israelites. Kag ginayo niya nga pangayo sang sign sa Ginoo nga kung iniblang butang matigayon ginman nga himuon pagi sa iya. Kag initially ginpamatud-an ni sang Ginoo nga siya nagled sa napulo ka mga tao to take down Baal's altar sa Judges 6:14 to 28. Kag abi naton do convincing na ni nga butang nahimo sa Ginoo pero nagayo pag sa Ginoo for further confirmation kon siya gid man amo ang gamiton sa Ginoo sa pagluwas sa mga Israelites. Kag sa liwat nagayo sang palatandaan sa Ginoo if ever nga ipamalahon o kon pabasaon niya ang fleece, no, ang wool nga gikan sa karnero. Kag sa gihapon ng Ginoo nagsabat sa sini nga request ni Gideon dra gyapon sa chapter 6 36 to 40. And the rest ng biblical account sa kay Gideon nagapahayag sang iyang kaisog kag subong man sa iyang pagkamatarong up to the point nga nangin sikat siya sa pagpili sang selections sa mga armies, no, nga ma-considered as elite number of the armies nga na trimmed down up to 300 soldiers only. Kag pagi sini na subdue nila kag na overthrow nila ang ilang makaaway o kang amo ang mga Midianites. Kag ang isa sa mabutang nga makita naton diri among tungod sining overwhelming victory, ang tao nag-rally behind siya nga naghambal sa ilang himuon siya nga manginhari. But then anong ginhambal ni Gideon sa Judges 8:22 to 23, "Then the men of Israel said to Gideon, Rule over us, both you and your son, and your grandson also, for you have delivered us from the hand of Midian. But Gideon said to them, I will not rule over you, nor shall my son rule over you. The Lord shall rule over you." Hindi kuya magdumala sa inyo o kung mga panugutan ko ako makabataan nga magdumala sa inyo. Singa tugutin niyo nga Ginoo ya among dumala sa inyo. So mo na ginhambal diri sa sining madalan. And si Gideon angkon siya sang
matahom nga legacy sa mga Israelites. Kaya after siya sini almost 40 years, no? Nga wala gid sang mga foreign intrusion o kon oppression nga nagluntad nga ginpanungod sa nasyon sang Israel. Daw na tumasapon sa Judges 8:28. Kag sa primero, makonsidera siya naton as a frightened warrior nga nagapanago sa wine press. Apang karon nangin overcomer siya, kag na-victorious siya, kag nadaog niya na subdue niya ang fear, kag kulang niya sa pagtuo, kag napagamit siya sa Ginoo. Kag in fact, amo na nga gin-mention siya diri as one of the heroes of faith. Sa ginbasa naton diri sa Hebrews 11. Ang Gideon, it means great destroyer, no? Destroyer siya sa mga naga-oppressed kag nagahatag sang threat sa katawhan sang Israel, kag ini nahimo tungod nga nangin available siya kag nakita niya ang iya nga kalayahon in exchange sang kadako kagamahanan kag sang kagamahanan sa Ginoo sa kabuhi niya. Ang isa pa gid diri ka biblical character nga ma-consider naton nga gin-empowered sa Ginoo, hindi lamang si Gideon but also amo si Moses. Now si Moses amo ni gipakitaan sa Ginoo sa burning bush, kag ginhambalan siya nga he would lead his people out of Egypt. The Exodus chapter 3 verses 1 to 10. But kung inyo na sapuan dala ang istorya, pila ka tinion nga nag-respond si Moses nga do hindi siya sigurado, kag medyo kapamalibad sang panawagan sa Ginoo sa iya. Kag siling ni Moses, saging namangkot siya, who am I that I should go to Pharaoh and that I should bring the children of Israel out of Egypt? Exodus 3 verse 11. After sa sina, ang Ginoo nagsabat sa kay Moses, but then he hesitated, no, sa pagtuman sa Ginoo. Ang exchange sa verse 11, 13, and chapter 4 verse 1. And then ang Ginoo nagsabat sa kay Moses and question. Then Moses said to the Lord, "Oh, my Lord, I am not eloquent, neither before nor since you have spoken to your servant, but I am slow of speech and slow of tongue," admitting to a speech difficulty. Nga amo nang ang iyang daw alibay, okay, sa Ginoo. So the Lord said to him, "Who has made man's mouth, or who makes the mute, the deaf, the seeing, or the blind? Have not I the Lord? Now therefore go, and I will be with your mouth, and teach you what you shall say." So, ang iya diri pangalibad tungod kini sa gusto nga somehow gamiton siya sa Ginoo, no? Sa isa ka pamaagi nga siya among liberate sa makatawhan sang Israel. Kag sumungman mouthpiece ang Ginoo sa kay Pharaoh. Subong siya maghahatag sang mga pululungon nga nagikan sa Ginoo, in a sort of a warning or rebuke or whatever, sa kay Pharaoh. So si Moses wala gid fully diri nagbaton insigida, kag naghambal sa verse 13 and 14 nga instead gintudlo niya kag gin-represent niya para sa iya kuglingon amo si Aaron. Asing hambal diri, God was angry with Moses but granted him a speaker in Moses' brother Aaron. So although Moses was by no means perfect, ang rest ng iyang actions nag-illustrate man sang iyang faithfulness, kag of course ang kung paano ka vibrant sang iyang leadership. He faced Pharaoh, he led the Exodus, he parted the Red Sea, and brought the people to Mount Sinai where the Old Covenant was established. Kag he even gave sermon-like speeches, ang exposition sang Ten Commandments, no, nga makita natin dito sa Deuteronomy chapter 5. Kag after nga si Moses napatay, the book of Deuteronomy closes with recognition of the prophet's leadership. Okay?
nga masapuan naton dira sa Deuteronomy 34 verse 10 to 12. But since then there was not arisen in Israel a prophet like Moses, whom the Lord knew face to face in all the signs and wonders which the Lord sent him to do in the land of Egypt, before Pharaoh, before all his servants, and in all his land, and by all that mighty power, and all the great terror which Moses performed in the sight of all Israel. So, amo ni si Moses, meaning meaning siya ngalan is pulled out or drawn out from water, ano? So that's the legacy of faith and of how the Lord has been empowered these weak and frail men, but after which ang Ginoo naghatag sang dako nga kadalagan sa pagkabuhi nila. And the third individual or character nga makonsider naton is no other than David himself. Now, kung madunduman ninyo, sang ginpadala si Samuel sa kay Jesse, sila pa rin malay sa pag-anuan sa bagong hari, pagkakita dayon ni Samuel sa magulang niya nga mo si Eliab, which is the oldest son of Jesse, sila ni Samuel niya, amo na ni. Niya, amo na gini ang siguro mo nung hari, kaya do itsura niya, do angayan naman. But the Lord said to Samuel, do not look at his appearance or at his physical stature, because I have refused him. For the Lord does not see as man sees. For man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. So, si Samuel nag-continue sa pagpangita, kaya binya mo na to until nga natapos niya almost 7 na kakabataan ni Jesse o kung mga magulang niya mga utod ni David. Kag naghambal si Samuel sa Jesse, are all the young men here? Then he says, there remains yet the youngest, and there he is keeping the sheep. 1 Samuel 16:11. Kag yato gali nga nagabantay sa karnero, wala na sang diwan kundi amo si David. So gina-consider nga bataon siya sa nga tinion, no? I think in his teenage years. Kag he was least likely to be chosen. But God told Samuel that David was the one. Okay? So, si David rose to his first challenge as anointed king during the battle with the Philistines. Despite sang kahadlok sa Israelite sa kay Goliath, si David amo nagatubang sa iya. Kag eventually, through the guidance of the Lord, he defeated the giant warrior nga mo si Goliath. Kag amo na nangin famous nga istorya sa Bible, sa Bible story sa aton mga kabataan. Kag ini nangin sinonimo sa mga taong underdog, no? Nga overwhelmingly nangin mandadaog sa ilang nga mga kaaway. And David successfully sa isa man ka mga kayunan nga nakapalagyo siya, successfully evaded Saul's attempt to kill him and showed mercy sa sining nga hari tungod sang pagkainit ni Saul sa iya. Tungod kay siya amoya ang replacement sang Ginoo, no? After nga gin-deny ang pagdumalahan ni Saul kag si Saul mismo. Kag after nga ningin hari siya, David was a powerful military commander, kag of course soldier. Kag he administered judgment and justice to all his people. Amo na ang linya sang ligasiya nga kung paano siya nagdumala as a king, as a political figure, kag as a servant of God. He administered judgment and justice to all his people. 1 Chronicles 18:14. Kag si David man sulat almost half sang Book of Psalms. Kag ginaknalis niya kung din tutuod nga kusog nagikan. Kag isa sina among ginsulat niya among Psalms 28 nga naghambal siya nga, blessed be the Lord because he has heard the voice of my supplication. The Lord is my strength and my shield. My heart trusted in him, I am helped. Therefore my heart greatly rejoices, and with my song I will praise him
verses 6 and 7. So, amo ni bala kung ialaw naton gali nga kilalahon ang aton nga mga kuluyahon, ang aton nga pagkawaywaay sa Ginoo, kay hindi magdepend sa atong kagalingon nga kaalam kakusog, kay acknowledge lang gid nga Ginoo amo ang gikanan sang kusog naton, kadalagan naton, kag subong man sang kaalam naton, nya ang Ginoo maghatag sa aton sang pagpakamayo nga gamiton niya kita. In a way, just like sang paggamit niya sa kay Gideon, sa kay Moses, sa kay David, subong iyang mga sa subong iyang mga servant. So kabay kung tani nga sa pagkabuhi taman mangin kaanga kita nila nga nagakilala sang kusog kag gamahanan sa Ginoo, kag of course pamaagi ang Ginoo nag-intervene sa kabuhi naton, no? Sa sina nga mga pamagi. Kabang ginugid mga tagbugay kapapakamoy sining mga dinalan sa liwat nga aton nga ginpatusulingan sa sining adlaw, magapangamoy kita Ginoo, nagatugyan kami sining mga kamotoran, gamitan ni mga pagkamaayo sa mga panahona, amo tipusoon sa gihapon upod sa tasagsa nga nagasunod sa sining devotional sa adlaw nga tanan. Gani man ni tanamon ginaampo sa imo kag ginasalig sa ngalan sa Amang kay Kristo Jesus. Amen.